Isaysay kay Kuya K. Nagahatag kabuhis ang imo mga problema, utang nga wala na bayran. Isaysay kay Kuya K. Ginbaylo ka sa iban sang imo nubyo o nubya, kabataan ganaga pato sa ginikanan. Isaysay kay Kuya K. Bana nga pala hubog kag nagapanakit pa, asawa nga tahor nagagubas ang pamilya. Isaysay kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Isaysay kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Isaysay kay Kuya K. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Sari-sari nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya. Andan nga programa, ariman si Lolo Pirto sa Dear Kuya Lo, mag-a-advise sa inyo. Binagbinaga sa mayo. Isaysay kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Ari lang ang mambal ko sa imo. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Sultungkukit pa dala ko na sa imo. Kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. So ikaw kay hambal ka man, hindi ka na malipayon, for the sake na lang sa kabataan, para sa akon di nagyapon. Isaysay kay Kuya K. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Kay gusto makigbalik ang asawa ya Sari-sari siya. nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya Hil. Andan nga programa, ariman si Lolo Pirto sa Dear Kuya Lo, mag-a-advise sa inyo. Pero hindi na siya. Isaysay kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sang imo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Isaysay kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Isaysay kay Kuya K.